Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga di pasahero nga salakyan sa Bacolod kag probinsya magapatuman sang 12 pesos nga plitihan. Jo Marie Vargas nanindugan kompleto tanan nga equipment nga ginbakal sang syudad. Sa balita nasyonal, masobra 600,000 ka mga tricycle drivers makabaton sang fuel cash subsidy. Hagna nga makatapos ang illegal contractualization igafal ni Senator Estrada. Sa balita international, NATO nagpangako nga i-modernize ang Ukraine military. Balita sa sports, San Miguel Beermen daog naman batok sa Rain or Shine sa PBA Philippine Cup. Sa Balita Entertainment, R. Kelly ginsentensyahan sa 30 katuig nga pagkapriso bangod sa sex crimes. Samtang sa Balita Special, mga weird nga layis ang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hunyo 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress karon nga kagahon, katapusan nga nasikitaan ang low pressure area sa kalayuon nga 1,020 kilometros na sidlangan sa Northern Luzon, samtang ang southwest monsoon ang nag-apekto naman sa Southern Luzon kag Western Visayas. May namonitor man nga tropical depression sa guwa sa Philippine Area of Responsibility. Kag uli nga nasiplata nakitaan sa kalayuon nga 565 kilometros na katundan sang Central Luzon nga may dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros per ora malapit sa sentro. Kag sumuman nga pagmadlos nga nagalambot sa 70 kilometros per ora. Ini nagagiho padulong na magatnan nakatundan sa kadasigon nga 40 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap na pagulan bangod sa monsoon o kon trough monsoon trough kag southwest monsoon. Mahuyang tudto kasarang hiyop sang hangin mapatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak naman alas 5:26 kaina magatunod ka alas 6:09 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 25 to 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This new Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning Luwat Aksyon Eden. Good morning, Action Boy! Ito namin sa imo nga mga flowers sa imo nga Nga bayo. Okay, nag-bloom din siya kaya nakatugnaw. Miro abi ko ano ito tuwalya blaw. Nakalain sa tolya. At least nag-improve. Liga, di ba? Man mo daw panyo lang ang bayo. Sumunto alya na. Hindi namin kong tuwalya bla daw tuwalya sa bla nga abi ko ano nagatampi ka lang bla tuwalya bla. Oo. Gali kay bayo na sa gala. Yes, bayo ni siya. Actually, it's unfortunately. Fortunately bayo siya. Oo, dahil lamin ako to. Di way pa na madala sa online selling ya? Wala na dala. Kaya ginagamit ko pa mo. Araw-araw. Gamito ta da. Na pag gusto ta da na gamit before ta i-online. Ikaw da mo katuguro mga ano ay. Dito sa balay? Hambala ko wala kayo pang ano ta. Pang garage sale. Yung online selling mo? Yung lang ka. Kay, okay may chimpo good. Mangukay ka to Okay ka. Ito na pang ano na to. Ganito na pang sako na blaki na pang... Wow! Pang donation. Sako ni donate. Pang donate. Hindi kay go siya mo. Hindi sako ni donate. Kaya maligyo. Teresa Linaha Kayaw. Good morning man. Kay Lorna Diligencia. Ana Sinoro. Good morning. Miss Georgia Gargasiran. Musta na Miss George? No? Gargasiran dira sa may... Barangay Singkang Airport. Yeah. Good morning dala sa imo. Kag kay Francis ang yang kuan ay yang
ano ganito parang na girl. Only girl ni guro si Francis ay no. Jose Hirson Lapinig Junio, good morning man. No? Enrique Cabaylo Subaldo Jr. Sakay Maricel Isok Alonsabe. Good morning kuno kay Telma Pihida, Sion Kadungon, Hope sa Budu. Liman din kasi hindi kasi nagpunsog-pun lang. Basta mga Tagala Castiliana, ano? Good morning dira sa inyo. Good morning sa tanan nga mga kaaksyon naton dira sa Banwa sang Hinubaan. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbinas dira. Good morning. Good morning. Kamusta mga ka-fishant da? Kag sa mga at sa kakasagana naman niya diri kita sa kay Mayor Marvin Malacolo. Yes. Iya yung mga ka-fishant. Kapisan na. Sa kay Migo ta si Kuan Bala si Owen Torres. No, Tito mo Owen Tito! Tito ko lang. Tito mo lang. Sige, tito ko lang. Ito kadamo. Naging sa Tamo sa Maninoy mo. Maninoy. Arlen Javier, morning man. Monitor subong sa Santa Rosa, Murcia. Sa tanan ko nung nagapamati, labi na sa family Ibanez, Javier, kag Nining Latagin, kag sa bana naglik kuno sa Cadiz nga naga-duty kay Foreman Joel Javier. Kag sa mga tinao niya sa Mabini, Cadiz. Good morning. At sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Sa detalye na sa mga balita lokal, umpisa sa buwas nga adlaw Biyernes, Hulyo 1, ipatuman sa mga pasahero nga salakan sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental ang 12 pesos nga plete sa unang 4 ka kilometro sang biyahe kag may dugang nga 50 sentimos sa kada dugang nga kilometro. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga dako ini nga bulig para sa mga drivers kag operators nga nagagwanta sa mahal nga presyo sang gatong. Ginklaro lamang ni Malacad nga wala nadala sa bago nga pletihan ang mga nagabiyahe nga tricycle. Ginpayag naman ni Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga 20% sa populasyon sa Pilipinas ang mas apektado sa epekto sang giho sa balor sang peso kontra dolyar. Sa interview section Firing Line, ginpayag ni Carbon nga positibo ni ini nga balita para sa mga exporters, OFWs kag makaganyat sa dumuluong nga mga turista. Apang negatibo naman sa iban kaangay sa importers tungod ining halinan sa pagsaka sa nagapanguna nga balaklon, kaangay sa pagkaon, kuryente, gatong kag plete. Una diri report sang Bankers Association of the Philippines nga yara sa 55 pesos ang balor sa isa ka dolyar kung i-convert sa peso nga ginlaragway bilang pinakahuyang halin sa masorwa 16 ka tuig na ang nakaligad. May mayo, may malain man siya. Okay. May pamaupok na siya. Ang problema mo lang, kay ato ang estimate na mo ni the bottom 20% sa atong population, bala, bottom 20%. Nga hindi, way gaboto ga ba batong dolares? Way man sila na kuan kabataan ga obra sa BPO? Way man ang ila kabataan ga obra sa mga hotel, restaurants, no, o resorts? Kundi mga remedyo general sila ya. Ang kamay sa pagpahayag ni Mr. Frank Carbon. Ginpahayag naman ni Ana Executive Assistant Jo Marie Vargas sa Santo Cluster Head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga kompleto ang tanan nga may equipment ngayon bakal sa syudad sa valor 112 milyones pesos sang 2020. Una in question sa Truth Commission, ang pagbakal sa equipment valor 112 milyones pesos gamit ang CDRRMO Fund sa 2020. Apang ginaligar wala ini na record bilang asset sa syudad. Gina-question sa komisyon kung bala nag-exister ang among mga kagamitan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Vargas nga yara kag kumpleto ang tanan nga equipment. Ginpahayag pa ni Vargas, ini ang ginalakipan sa mga CCTV, 5 ka truck, 1 ka backhoe loader, amphibious excavator, mini backhoe kay iban pa. Suno sa Ana Executive Assistant, bukas ini para inspeksyonon ang among nga kagamitan anuman nga oras kag wala ini sang may nakitaan nga problema.
Pila sa madalagkong equipment ang nakagarahe naman sa Bacolod Government Center. Tanan na equipment, kompleto na yan, 112 million. Dala na na CCTV. Open na siya for inspection. It's over. May problema. CCTV daw lima ka-truck na, isa ka backloader, isa ka amphibious excavator. Damo na siya. Si Ana Executive Assistant Jo Marie Vargas. Ginpahag naman ni incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga na-summarize na sang outgoing City Legal Officer ang 33 ka mga pending cases nga natala na i-turn over sa iya. Sunod kay Ting, iya man ini pag-review i-review sa iya pagpungko bangod may isa ka kaso angot sa landfill ang gin-file lamang tinalikdan nga Hunyo 20. Dugang paniting kilala naman sini ang mga abogado nga yara sa City Legal Office kag nakakopera naman ang mga ini. Ginalauman ni Ting nga ma-turnover ang tanan nga dokumento base man sa Memorandum Circular sa DILG. Ang ceremonial turnover ang patigayunan sa UDO sa City Mayor's Office. Nagpasalamat naman si Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga kung nagabugos sang 10th Council sa sangguniang panglungsod. Kadungan ni sa katapusan nga regular session sang konseho kahapon sang hapon Miyerkules. Ginpahag ni Familiaran, nakapasar na sadto ang SP sang resolution of commendation para sa tanan nga konsehal nga wala nagmadilag sa ligan nga eleksyon. Lakip man ang duha ka graduating councilors nga Sunday Councilors Ana Marie Palermo kag Wilson Gamboa Jr. Nagpasalamat ang Vice Alcalde sa kontribusyon sa mga konsehal sa progreso sa siyudad sa Bacolod, ilabi na nga nagaagi sa SP ang mga kontrata, pondo kag iban pa. Ginpatag ni Familiaran, ang sangguniang panlungsod ay isa ka collective body, rason nga tanan nga resolusyon kag ordinansa nga ginaapruhan sa konseho ang achievement sang tanan. Ginpahag naman ni Mayor Jose Nadia Arceo sa hinigarahan sa exclusive interview sa Aksyon Radyo Bacolod nga personal niya kwarta ang iya igahatag bilang padya sa makatudlo sa identities ng sospetsado nga nagtiro kag nagpatay kay Leonardo Espinosa nga utod sa iya sini nga bodyguard. Madumduman nga una na gintanyag sa alkalde ang 200,000 pesos bilang reward money kag sa karon ginpasaka na ini sa 400,000 pesos. Sa piyak ka blanco sa gyapon ang hinigaran police station sa Tagluthang nagalaom sa gyapon si Arceo nga matagan ini sang kasulbaran kag hustisya rason nga nagtanyag ini sang dugang nga padya. Ginbasura naman sa ombudsman ang kasong ipasaka bato kay Hanay Bacolod Mayor Monico Pentevalla kag tatlo ka iban pa angot sa paglapas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act bangod sa kakulang sa ebidensya. Ang reklamo ginpasaka ni Samuel Montoyo nga nagumpisa sa ginaligar pagbakal sang 2016 sang 61-seater bus nga may makina nga 1994 model kag ginbagwa nga brand new. Si Ombudsman Samuel Martires ang nagpagawa sang desisyon na petsahan Disyembre 2, 2021 apang ginpagawa sa media sang Hunyo 28. Magluwas kay Puentevalla, respondent man sa kaso sa Nayanay Bids and Awards Committee Chair Jerome Solinap, Assistant City Engineer Josephus Serna kag Maintenance Foreman Harry James Magbanwa. Ginbasura man sang ombudsman ang kaso administratibo bangod sa kakulang sang substantial evidence. Base sa desisyon sang ombudsman, nagpakita sang certification ang respondents nga ang bus brand new base man sa standards sang LTO kag wala sang ebidensya nga 1994 model ang makina. Ginpahag ni Sara Isguera, ana Executive Assistant ni Pontevalla, nga ini na ikaapat kag katapusan nga kaso ang ginpasaka ni Montoyo batok sa anay mayor kag tanan ang nabasura. Amo na lang ni siya ang ulihi nga kaso nga nabilin para kay Monico Pentevalla, kay Mayor Monico nga gin-file ni Sammy Montoyo. So bali apat ni siya ang gin-file niya, amo ni ikaapat ang pinakaulihi nga na-dismiss tanan sa ombudsman. Ang kamayan sa payag ni Sara Isguera. Nangin emosyonal para sa madamong empleyado kag mga department heads sa syudad sa Kamankalan ang flag raising ceremony. Magaretiro sa serbisyo si City Administrator Higino Sixto Garagay kag CSWD Officer Adelina Tomaro. Magapahuway naman sa pagpangalagad bilang sangguniang panlungsod members sa naghatag sa ilang mga mensahe sa SPM Ramon Cordova, SPM Helen Zafra Delia Anakan kag Celestino Dumaguete. Yara man ang presensya ni Vice Mayor-elect Miguel Zaico kag SPM-elect Gianna Cordova. Sa Nibaloan, magabiya na sa pwesto si Mayor Zaico kag Vice Mayor Raul Rivera sa maabot nga Hunyo 30 sa alas 12 sang udto kag magabulos ang bag-ong administrasyon sang syudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23.
Masobra 600,000 ka mga tricycle drivers makabaton sang fuel cash subsidy. Samtang hagna nga magatapos ang illegal contractualization, iga-file ni Senator Jinggoy. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini Good morning na dira kay Rochelle Evangelista. Kay Neil Garesa Galanza. From Kawayan Municipal Health Office kag DOH sa Western Visayas Center for Health Development. Uy. Nurse ni siguro yan, no? Ha? Nurse ni siguro or doctor. Base man. Pamang ko to na siya. Basta health personnel. Tugnaw hagbi. Libot mo? Kala, tugnaw hagbi. Kay Miss Jinky de Alagdong, good morning ko kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Kag kay siya isa ilan ni Ma'am Van, kag Dr. Matmeo, kay Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Serena Summer Aguilion, Christine Manalo, kag kay Mr. MJ Season. Yes. Arthur Palkutan from Carabalan, Himamaylan. Uy, mga family, ano da? Mga family Gatso da. Gatso da. Morning dira sa Carabalana sa pamilya Gatso. Yes. Sige. Kay Ev Smart Tadeo Salcedo, kag Jean Oisiser, good morning man. Sige. Yes. Kay Sir Tupe Porano, dira sa may barangay Yes. Tangub, good morning. Dira Ayaga. sa imo. Sa Orlidos, no? Yes, Orlidos. Good morning. Sa kay Ma'am Ginoy si Sir, good morning man. Franklin Panagiton. Kay AJ Nava, good morning sir. Ma'am, musta lang ko gali sa mga parinti niya kuno sa Casas Nava. Ah, di nang Casas Nava man. Ha? Ilang Casas siguro, Nava. Sa di Bacolod. Ah. hindi sa mga parinti, nga mga Casas kag Nava. Abi ko lugar. Mga apelyido. Tingnan ko do 26 years of existence sa Bacolod. Subo lang ko nagkabat sa Casas Nava. Gali kay sa family Casas Nava. Ay, no din man. Kay MJ Season, good morning. Happy listening ko na sa tanan nga nagapangape sa may kapihan ni Nancy. Sa Oy. Zona 5, Purok Brotherhood from Chatu Ilis, Paranaque. Good morning. Morning dira sa inyo ha, sa nagapangape kay Nancy da. Nans, musta ka da? Nans ang kapida. Kape da, musta? Init-init Be, pa. ang pakapihada sila kay kubahala. Pagka mo di action boy, duga dulom-dulom ang kalangitan. O kung may lapta-lapta nga pag-ulan. Do, wala pa man? Do, Do, wala tawhay pa man. pa? Wala pa magagulugul-umon ang... Basi ka may laptop man pag ulan, wala ko madala sa laptop lang. Wala matabuhan nga pag laptop, wala ko daw okay, good. No, galapta man guro pag ulan. Wala matabuhan nga laptop nagtupa sa akon da. Very good. Sa kay Nancy ang kakapihan no? Yes. Ako bahala na Nansa. Ano? Manukot sila. Gumakarap ko dahil. Amo na ganyan ako. Ano piu ada. Ako bahala manukot sila. Good. Kaya si Nerissa bala sa Gonzales dila sa Oton Iloilo ano. O si Harrison Lapinig Junio, morning man. Sige. Yung grito yan niya, Papa. Si Papang Pito. Si Papa ya Pito Ay, Pito. Pipito mo.
Ano pito, papaya? Pipito. Pito. Galing na. Pipito mo. Pipito. Tingnan yun na pito. Oh. Sa may Purok Boulevard, adlaw-adlaw ko na matunog ang radyo. Salamat, kid. Sabi, kuha na karon si Pipito, si Papang Pito. Yeah, natin in-note di ba law? In-note na, Papang Pito. Papang Pito. Papang Pito. Purok, ano to? Boulevard. Boulevard. Sa Barangay 16, gano'n eh. Boulevard of Broken Dreams. Baw. Dahil hugot na yun. Hindi pwede kanta na. Awa. Hugot na. Boulevard of Broken Dreams. Lay mo na yung... Ang kakantang Boulevard, di Jablayaw. Ano man? Ang nilipat ko. Panumdum ha, Mimi. Kada mo pala sa panumdumon mo sa mga adlaw. Ang migo mo, i-grip mo. Subo na dugangan naman. Boulevard. Ano na ganun? Again, you release my pain. Di ba mo na? On that boulevard. Josephine Lacson, Boulevard. Ang iya ko na hinablos birthday subong si Mel Journey Palo. Happy birthday, Mel Journey Palo. Happy birthday to you. Uy, nakuha Happy mo na. birthday. Kuha ko na yan. Good, good. Congratulations sa bata na ni Grace Linaha Soria, friend na mo ni. Grace Linaha Soria, nagkaping ng yabata. Oh, Gusto nursing. naman naris eh, Nurse. Nursing eh. Naris, oh. Nya, maray, yung bata ko blanar. Nya, maray, may is. Nya, ay, naris gali. Uy, nano ka man yung mari. Isa lang niyang bata, kuya. Kung duwa, amo na, nars. Nars, okay, damo. Oo. Plural. Amo na malang tunlo sa eskulan para magdamo butangan S. So, anyway, congratulations sa bata ni Grace Linaha Soria. Kung sino ka man, basta congratulations. Basta ikaw man nag-capping, congratulations. Oo. Ano to yung apelido nila? Soria. Oh, ang bata nga Suryada. Ang nag-capping da nga si Soria. Soria. Congratulations. Amalan siya. Very good. Stand by sa aton mga balita national. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, natala na nga makabaton sang fuel cash subsidy sa dalom sang Pantawid Prasada Program for Tricycle Drivers ang 617,806 ka qualified tricycle drivers sa bilog nga pungsod nga katuyuan. Mabuligan sila sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo kag nagapadayon nga pandemya sa pungsod. Ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Año, ang fuel subsidy ipanghatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board paagi sa e-wallet account sa mga benepisyaryo, mga sangasang Land Bank of the Philippines kag sa mga off-site payout sa mga local government units. Suno kay Anyo ila ginasaligan nga paagi sa fuel subsidy, magahaganagan bisan paano ang pag-anto sa mga tricycle drivers bangon sang kasud-asud kung sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang krudo kag hina sang biyahe tungod sa COVID-19 pandemic. Ini man ang pamaagi sa iya sang gobyerno para ipabatsyag ang kabalaka sa mga tricycle drivers. Natala na naman nga i-file ni returning Senator Jinggoy Estrada ang hagna nga nagatapos sa illegal contractualization kadungan sa iya natala na nga pagpungko bilang chairman sa Senate Committee on Labor. Sino kay Estrada, maid-in nga pagtuon ang ginakinahanglan agud ma-revive ang anti-endo bill sa 19th Congress. Sino pa kay Estrada, mag-file man siya sa hagna nga magapataas sa minimum wage sa mga mamumugon. Ginaabi-abi man ni Estrada ang pag-appoint ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Buenvenido Benny Lagesma bilang masunod nga Labor Secretary. Sa isa man kay interview ginpahayag pa ni Estrada nga nagaplano man siya nga magtukod sang duha ka national agencies nga makababoost sang job opportunity sa mga Pinoy. Samtang ginanunsyo naman ni Nobel Peace Prize laureate Maria Ressa nga nagmando ang Securities and Exchange Commission nga i-shut down ang Rappler. Ang mando sang SEC ang napitsahan Martes, Hunyo 28 base man sa statement nga gin-share ni Ressa kadungan sa hinunanon sa East-West Center International Media Conference sa Hawaii. Ginkumpirma naman sang SEC ang nasambit nga mando sa din ginatudlo ang paglapas ng Rappler sa constitutional and statutory restrictions sa foreign ownership sa mass media. Samtang ipag ni Ressa nga magapilar sila sa nasambit nga desisyon. Ginpili naman ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. si Arnulfo Wick Veloso bilang presidente kag general manager sa Government Service Insurance System. Si Veloso ang karon presidente kag chief executive officer sa Philippine National Bank. Si Veloso ang santo nagserbe nga CEO sang HSBC Philippines kag anay presidente sang Bankers Association of the Philippines. Mag-serve naman bilang chairperson si Solicitor General Jose Calida sa Commission on Audit sa idalom sa Marcos Administration. Ang report ginanunsyo naman incoming Press Secretary Attorney Trixie Angeles. Si Calida ang nagserve man bilang Undersecretary sa Department of Justice sa idalom sa administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Magkasaling naman si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang pangamuyo halin kay Pope Francis. Ining ipabutyag ni Papal Nuncio to the Philippines Charles Brown. Naibalaan nga una na nag-courtesy call si Archbishop Brown kay Marcos Jr. sang Hunyo 10, magluwas pa sa iban nga ambassadors kag foreign dignitaries. Sa dunga natin nga balita lokal national, ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga mga COVID-19 vaccine nga ginakabig West stage ang nagapabilin nga sulod pa sa standard rate ng italana sang World Health Organization. Ginpahag ni Duque ang pinakaulihing nga vaccine wastage sang pungsod ang yara sa 4.7% nga nakasulod pa sa acceptable rate nga 10% kung mas manubo. Apang ang bagong porsyento nagdoble sa na-record sa Abril nga yara sa 2%. Sa separado nga statement, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginakabig nga wastage hindi lamang ang mga manug-expire kundi nakitaan nga may particulate matter kag may buka nga vials.
Sa ikapat nga sa dasod nga tuig, nabaton sa Office of the Vice President ang pinagpataas nga audit rating gikan sa Commission on Audit. Inigin share ni Vice President Leni Robredo sa kadlaw antes sa iyang pagpanaog sa pwesto. Pamatod ini nga maayo kag mahinulungon ang paggamit sa pondo sa talatapan ni Robredo. Tinalikdan nga tuig, nakabaton man ang OVP sa sertifikasyon halin sa International Organization for Standardization. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:38. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini Good morning na dira. Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, of course. Sakay Guard Agihon. Kay Eden sa Panta Kasuyon, dira sa Pinaginpinan, Cabancalan City. Nakibot ko ba sa comment ni Guard Agihon? Ha? Sino yung Guard Agihon? Ato ni Guard? Hindi ah. Oh. Yung spelling niya G-A-R-D. Guard Agihon. Ang iya comment, amen. Ay, oo, amen to, no? Ano siya nga nag-amen siya? Wala man ta di nangamuyo. Ano man. Talang lang yung comment. Ay. Gila ka. Okay. Kina? Sige, kada ni be. Kay Marlu Beltran, Kamento, good morning. Sa kay, ano ko pagida kay teacher ko, Edgy Kamento, dira sa may barangay Mansilingan. Good morning and thank you so much for watching. Kay Jose Noel Ermio Pahilanga, good morning. Have a great day ahead to all of us. Thank you so much. Sa tanan galing nagatanaw, subo nga, damuon tapos na nagatanaw pang recruit pagid ka muna sa mga tanaw. Kay namin, Action Boy, gasaka, naga 49,000 ang aton nga viewers. So, nagaka-pressure, gid ko nga magpagwapa, kay para pagkita, bala nila, hindi man sila bala ma-disappoint. Correct. Oh. Para mahambas, ay, tsaktong choice ko nga, diri ko nagtanaw. Right? Okay, tungod may gwapa. Good. Bala na ng balita. Bala na balita, basta may gwapa. Ay, kalay. Si... kayang mangot, uli mapuli, no? Si Bige? Hindi, si Kwan, si Gina. Bige ko si Bige mapuli. Nakaihawiran ko danay. Mabalik na sa Singapore. Oy! Ang isa ko kumanghod. Tatlo na silang kakakuha. Ito yung isa nag-una na to. Oo. Anyway. na ano na daan kay do subong do na sa Manila. Aksyon Boy sa Luzon. Doon nga matamat na maliwat saka ang COVID. Oo. Naman. Na. Kudo kadamo sa ako niya daw na butang na nasa sa do ordinaryo bala nga mga trangkaso, mga muna kayo mild mo lang sa mga symptoms. Kabay pa mo lang na. Mild mo lang sa mga symptoms actually, no. So nangin kuha na, daw buta kung pandemic pa sigapon kung endemic na ang tawag.
Si Ralph Dominic Soria, galito kay na ang nagkaping. Nagkaping. Oo, si Ralph Dominic Soria. Ay. Na Paano, bata ni Grace. paano ang cupping sang lalaki man? Di kang laki, ano gani man? Pining, goro. Lain pag ng pining, di ba ya? Lain mo ng pining. Amot ang laki, anong ginahin mo? Kaya di mo misla kapya mo. Oo, true. Oo, nalipat ko naman. Kung na ko na, ginambalan ako na kung ano ang ginahin mo sa malaki, lipat ko. At least may isa ka na subungan na dumduman. Ang isa mo na kamigo na dumduman mo na. Maluwas na. Si amigo ko si bro ko, Mike Carbiliedo, Sure na na. Good morning na ya. Good. Oo. Kaya at least wala ka na utang. Karon sa isulat na, kaya sa on air, karon isulat na siya. Sino to? Si Mike Carbiliedo. Mike Carbiliedo. Katilaw ko na one time nga nakita lang kami niya gusto mo kuan ng powdered soap. Ning ko sige Yan kaya sa isa kasako. Isa kasako. Nga ano?